Mga kapuso, arestado ang isa ka babae matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga paglapas ng Section 4D sa Republic Act 9995 o kon Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009. May kang tanan ini sa Section 6 sa Republic Act 10175 o kon Cybercrime Prevention Act of 2012. Ginkilala ang suspect kay alias Shell, 28 anyos, tumandok sang Rojas City, Capiz. Sunod sa Raco 6, ginpasakan ini isang kaso sang iyaanay kahagugma nga babayi. Ginaaligar nga nagapamahog ang akusado nga ipalaptan siniya mga prebado nga laragway sang iyaanay kahagugma. Base sa impormasyon nagikan sa Raco 6, nahilway na ang akusado matapos magpiyansa sang 42,000 pesos. Kung pwede, hindi na lang mag-pictures o di kaya hindi na lang gid mag-video para nga maiwasan gid naton ang pagpamahog ng kuntani nga hindi nila maobra.